Ang ginaobserbar subong bilang Fire Prevention Month sa pungsod sang Pilipinas. Amo ini ginatawag nga perfect time ago diskusyonan kag pasangkaron pa ang awareness, ang dugang hibalo sang publiko kung ano ang ginahalinan, ano kadelikado kag kung paano malikawan ang ginatawag nga sunog, mao kadelikado kung mayara kita sang mebuluan nga may sunog sa isa ka lugar. Lagi mga ka-aksyon sa Proclamation Number 115-A naginpirmahan sa ito ni Anay Presidente Ferdinand E. Marcos kag Proclamation Number 360 sa itong 1986. Ang bulan sang Marso amo ining gindeklarar nga Fire Prevention Month. Ginatawag man nga Burn Prevention Month. Madugay-dugay na gali, no? Nga dumdom ang pungsod sang Pilipinas sang Fire Prevention Month o kon Burn Prevention Month. Ang Fire Prevention Month campaign ang naga-promote sang safety consciousness sa mga tao. Isa ka positive preventive approach sa problema nga pwede gid marisolbar, pwede gid malikawan pagi sa dugang nga paghalong, pagka-vigilante, mabinantayon, kag pag-alerto sa tanan nga tion. Nga abala bulan sang Marso, ang bulan sang Enero, bulan sang Pebrero, hindi pwede mahimo Fire Prevention Month how? Nga bulan gid sang Marso, inabangod siling sang State Weather Bureau nga pag-asa, ang temperatura sa kada bulan sang Marso, nagasugod din na sa ginatawag nga higher levels. Tuod, no? Wa ka mo bala mga ka-aksyon daho before ko na pongko diri sa akon sa nga trono nagwa ko dara ho nagtulo-tamo ay grabe gid man no, amat-amat gid man nga nagainit ang tiyempo, masakit sa panit sang tawo ang singkal sang kainiton. Diamo ning ginasiling sang pag-asa nga arena sa pag-umpisa sa higher levels ang temperatura, mainit-init ng tiyempo. Damo na rin sa mga nagamat-amat layong nga mga hilamon. Jutay tigi, abuyan sa upos nga sigarilyo, dayon kakarab-karab. Ati subong Marso 1 pa man lang, palantayan tara maka-aksyon tunga-tunga sa nga bulan sa Marso. Inakunway sa nga pagatupa sa ulan nga matabo. Ay kahapon gani mga ka-aksyon. O kon nagligad nga gabi kon kapon Domingo mga alauna taknas ang hapon bla samtang naga-roving kami dara sa area sang Lacson, nagatupa ang ulan mo dari sa downtown area pagabot sa area sa highway sa Barangay Tangob. Wa ito ulan nga init, tuwa singkalang init to ya. Ginpili lang tupan sa ulan dari sa downtown area ho. Kaya muna no, daw hindi gid ma-intindihan dalagan sang tiyempo, kinasiling sa mga eksperto ti amon ng resulta sa ginatawag nga climate change. Ang bulan sa Marso isa ini sa pinakamainit man nga bulan sa tuig. Amo man ang pagmarka sang summer season sa Pilipinas. Amo maning bulan nga sa may sabiti damo sa mga alarming fire incidents sa Pilipinas. Inisandig sa datos sa Bureau of Fire Protection. Amo na nga gintawag sa Fire Prevention Month. Ang pag-iningaw sang siren sang fire truck. Nabatian kay na sa aga. Pero hindi to ya sunog ha. Kundi motorcade to ya. Damo sa mga sunod kag banwa ng patigayon sa ginatawag nga motorcade para ipahanomdom sa mga tao ang paghalong sa kalayo. Tikabay pa nga ang bulan subong sang Marso maka-aksyon di lang magpareho sa iban nga tiluig bla to. Nagligad nga tuig Marso ti ara ng COVID-19. Wag ibang